Alagad Radio 100.5 FM. Ang Tinog sang Hinubay. Huwag nailain pa. Lamiaw eh. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats. It's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagad Radio. $100.5. 100.5 FM. Huwag nailain pa. Lamiaw eh. Hello mga gaabyan, welcome sa aton nga programa. Nagapasalamat kita nga ining istasyonan sa radyo diri sa Inubaan, sa San Jose Sipalay, sa Kaliling Kawayan, sa Mulubulu Kawayan. Dira man sa Bantayan B, Tapi, Daan Banwa, kag sa Kamingawan, tanan sa Cabancalan City, naga-replay sining aton segment karon. Ang aton pamalandungan makita diri sa ginsulat ni Hagay. Akon basahon diri sa Hagay chapter 1. Ini nga bahin sa balan kasulatan nagatudlo sa aton nanungod sang sitwasyon sa panahon nga ginsulat ini ni Hageo. Siling diri sa bersikulo 5, isa lang ka verse. Now therefore thus saith the Lord of hosts, consider your ways. Hambalan naton karon ang espirituhanon nga mga prioridad sa aton nga mga kabuhi. Sa suno sa mga Bible scholars, in the year 538 BC, that is before Christ, si Cyrus nag-issue sang isa ka edict kung kasuguan nga nagatugot sa mga Hudiyo sa Babylon sa pagbalik sa Jerusalem kag nga sa pag-ayos ang ilang nga templo. Mga 18 katuig ang naglabay ang mga katawhan ayos ang ila kaugalingon nga balay kag ila ginuntatan ang pag-ayo mismo sang ila nga templo. Ang templo na neglect kag ang ila nga gipasagdan, wala nila gin hatagan sang panahon kag ila kusog sa pag-ayos ini. Tungod sina ang propeta nga si Hageo nagtawag sa mga katawhan kag sang ila mga lideres, sang ila mga pangulo, spiritual leaders nga suno sa ginbasa nato, they have to consider their ways. Ila talupang don ang ila nga mga paggawi kag ang ila mga prioridad. Karon nga mga panahon abyan, may dako nga tentasyon nga aton unahon gid ang aton kaugalingon, atong pamilya. To the extent nga aton naging kalimtan ang buluhaton sang Dios. Now si Hagay
nagtudlo sang prinsipyo nga kinahanglan may prioridad kita, may husto kita nga pagkilala kag paghimo, pagbutang sa buhat kag sa aton kabuhi ining angayan nga pagaunahon. Mangin malinong, mangin orderly ang aton nga mga kabuhi abyan. Kung aton gin talupangod ang angayan, ang dapat nga pagaunahon sa aton nga pagkabuhi, sa aton nga pag-alagad, sa aton nga pagtrabaho dira sa iglesia o kon sa ginharian sang Dios. Now aton tan-awon diri kung ano ang natabo sa bersikulo 2, ang mga tao complacent. Wala sa bungog, so to speak, sa ilang nga mga kabuhi. Ang mga tao nagsiling, the time has not yet come to rebuild the Lord's house. Nga amoy na ang temple. Hindi pa ni panahon, suno sa ila, ang pag-ayo, ang pag-rebuild sa templo sang Diyos. Suno sa ila, nga huna-una kag balatyagon, ila kinahanglan nga unahon ang ila kaugalingon, nga balay kag panimalay. Tungod sina, ang Diyos naghanot, nagdisiplin, nagchastay sa ila. Kung aton usisahon ining versikulo 4, tubtob sa versikulo 11. So, ang mga tao nahimo nga materialistic sa versikulo 4 kag 5. Yet now be strong, siling diri. Now is it time for you, O ye, to dwell in your sealed houses, in this house, meaning God's house, God's temple lie in waste. Now therefore, thus saith the Lord of hosts, consider your ways. So ginpadumdum sila. Sa versikulo 6, ye have sown much, nagpanggas kamo sang madamo, and bring in little, nagpangani kamo sang gamay lang. Ye eat kamo nagakaon, but ye have not enough, pero wala man kamo nabusog. Ye drink, but ye are not filled with drink. Hindi man kamo mabusog sa inyo nga ginainom. Hindi man kamo masatisfy sang inyo nga ginainom. I-clothe you, nag-suksok kamo sang manami nga mga bayo, but there is none warm, hindi man kamo mainitan. And he that earneth wages to put it into a bag with holes. Dalag ko man ang inyo sweldo, pero nawala man, naubos man ang inyong mga dalagko ng mga sweldo. Tungod kay wala ninyo ginuna ang Diyos, ang pag-ayos ang iya nga templo. Ginuna ninyo ang inyong nga kaugalingon. So mga nahimo sila nga mga materialistic. They lived in luxurious homes while the temple lay in ruins. So amoy na ang problema dito sa mga tao nga nagbalik. Mga 50,000 na sila halin dito sa Persia. Ginpabalik ni Cyrus. Agod tani nga mag-ayos ang ilang banwa, ang ilang syudad sa Jerusalem kag ilabi na gid sang templo. Ang mga tao lived in misery. Damo sang ila nga gintanom, damo sang ila ginakaon, damo sang ila ginainom, manami man ang ila nga mga bayo, pero wala sila sang kabulusgan sa ila nga mga kabuhi. Abyan, makabakal kita sang elegante nga mga bayo, mga malahalon nga bag, mga rilo,
may mga salakyan kita, pero ang aton nga mga kasimbahanan malaway. Gulang na lang sa tawgon nga nga tangkal. Kahuluya nga manami ang inyo mga balay, pero ang inyo nga simbahan nagapahayag sang inyo nga selfishness. Ano yun sa Ilonggo? Pagkadalok, pagkamaiyayahon. Kabay pakuntani nga aton i-reconsider ang aton kabuhi kag mga dalanon. Maka-eksperyensya kita sang kahusay, orderly, kag bisan pa sang kalinong peace sa aton nga pagpangabuhi kon sa pagkamatod, unahon naton ang dapat kag kinahanglan nga pagaunahon. Kag amoy na ang pagkamatarong kag ang ginharian sa aton Dios. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Diyos nga balaan, salamat sang imo nga pulong. Tudloy kami nga hindi tihik-tihik, magdinalok sa mga financial kag mga material blessings nga imo ginpasagahay sa amon. Kay ini nagapahayag kung ano ang sasulod sang amon nga mga kasing-kasing. Kabay nga imo ipatalupangod sa mga kabyanan kag mga suki nga tigpamati sa sining programa sa sining mga estasyonan sang radyo. Kabay pakuntani nga padakuon pagid nimo ang amon ihibalo kag ang amon gugma sa imo. Kag makita ini pinaagi sa amon involvement, pagpakigbahin sa imo iglesia, ginharian, kag buluhaton. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Hasta lang kita diri Nairel, salamat sa imo nga pag-replay sini. Pastor Arnel Medes, Vilma de Vera, Marites Soberano Sorbito, yes, sakay Ma'am Lotricia Linas, sakay Mapi Cordero, Pete Wong, how are you? Currently, we are here with Delia and Jack Rister here in Tagbilaran City. And then, diraman sakay Nang Lydia Akar sa Cabancalan City. Madamo gid. Salamat.